Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kagkaroon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:09 Action Radio Philippine Standard Time sa lawat na bayang hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Action Reports Afternoon Edition inyong palatunturan Lunes Sabto Sabado. Abatian masulusobray sa kauras nga pagpalagad naton sa atos ring mga action Luzon, Visayas kag Mindanao. Action na Marlon Hinuvoya, yari kita sa medyo may pagka-espesyal nga pagpangalagad sa inyo sa ring palatunturan. Ano sa mga adlaw, nakabeginning nga isa sa pinaka-signifikante nga petsa kag adlaw sa sering ika-11 nga bulan sa nga tuig 2021. November 1, 2021, adlaw sa mga santos. All Saints Day mga ka-aksyon, ginatawag man nga All Hallows Day. Fiesta sa nga tanan nga mga santos. Kamusta ang atos sa mga ka-aksyon? Ilan na bala ka mga menu o kon putahe? Ang inyo sa nga naluto sa serigid nga mga tinion? Kamusta ang templada sa inyo sa isa sa pinaka-paborito gid nga ginaluto sa tion sa fiesta minata kontig kalalag? Ang una gid mga ka-aksyon nga pinakabantog dara nga nalutoon sa tion sa tig kalalag. Why sa iban kundi ang suman. Blang suman di giniya malikawan, di giniya madula, ara giniya permi nagapanguna gina sa listahan sang inaluto sa tion sang fiesta minatay. Ginaopdan ina sang bayi-bayi ka na may hati Valenciana ibos, botong, wasi, ang suman latik, puto kag kotsinta. Ang iban mga ka-aksyon kon medyo class. Bakal litson baboy kag litson na manok. Ina ko may unod ang wallet kag bulsa, kon mayara sang kwarta. Pero ti masami nga ginaluto naton mga ka-aksyon kita nga mga Katoliko, kita nga mga Kristiyano, amo ni mga pagkaon nga medyo mapilit kag matamis. Sa mga Tagalog nga lengguwahe sa aton mga ka-aksyon ang undas sa Pinas. Isa kay special nga adlaw sa pamilya, basta super special pa gani subong nga tuig ni. Kaya man hindi magkabisita sa mga sementeryo, kundi sa puloy-an lamang ang selebrasyon kag dapat mga obdanay, magpamilya lamang. Ang sa mga ka-aksyon semi-reunion gapon sa nga magpamilya, mayara sang jutay nga salo-salo, pag sulusinadya, subong adlaw November 1 ginakabig man nga holiday. Pero hindi ini mga ka-aksyon makabig nga regular holiday. Kaya nga man nagsiling kita regular holiday, pula na yung pizza ko numero sa kalendaryo. Pero November 1 lang tawan nyo bala sa kalendaryo subong ang pizza uno hindi ya kay pula kundi blue o kon itom. Galing ka man ti public holiday, wise ang opisina, wise ang trabaho sa mga taratapan sa gobyerno, pati ganing sa eskulahan, ang tarang aktibidad kansilado man. Ang sabahin naman sa paribado nga kumbuyahan kag mga remedyo general. Wala sang huluhalay Kaskas trabaho, gyapon niya, sige gyapon sa trabaho. Buwas ka adlaw, magasog-alaw naman kita. Sang ginatawag nga All Souls Day, adlaw naman sa mga kalag sa mga himata naton nga una nga nagtalaliwan ang fiesta minatay, Day of the Dead.
adlaw sang papangamuyo kagapag dumdum naton sang kalag sa mga nagkalabatay. Ginaobserbar sang Romana Katoliko kaiban pa nga mga Christian denominations. Isa man ka pinaka-importante nga tradisyon naton nga mga Filipino. Pero nga abala importante ining adlaw para sa aton ang pagsaulog sang undas. Ang Todos Los Santos na Espanyol ina kung isa mabatian tama na no? Kalingwahe Todos Los Santos Espanyol na siya. May tuman ka lawig ining istorya, pero kung ang isa ka istorya lang mapaambit naton mag-aksyon sang 10th century, ang Todos Los Santos ang ginasaulog sa kada Mayo 13, May 13 galito mag-aksyon niya. Pero sa mando ni Pope Gregory III, ginsaylo ini mga ka-aksyon sa November 1. Sa makapungko naman si Pope Gregory IV, ang Todos Los Santos ginpalawig sa bugos nga simbahan Katolika. Sa saning adlaw ang taran-taran nga mga Kristiyano nga Katoliko ang ginibitahan nga dapat dumdumon gid kag pangamuyuan ang ila sa mga himata nga nagkalamatay. Sang sakupo naman sang mga Kastila ang Pilipinas, isa ang tigkalalag sa mga tradisyon nga ilagin pakilala sa mga tao diri sa Pilipinas. Bangod sa pagka-relihiyoso naton nga mga Filipino, ini nga tradisyon nga maka-aksyon nagpabilin ini nga buhi. Gani nga ti kada November 1 kag November 2, minilyon ka mga tao ang nagadagsa sa mga sementeryo o kon patio. Pero ang masaming pagdagsa subong, hindi naton masaksihan bangod sa hali ang gintuga sining COVID-19. Aman ang medyo gamay nga ulo istorya sang Fiesta Minatay o kontig kalalag diri sa pungsod sang Pilipinas. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa iluan ta na mga nagabali nga so mga balita sining November 1 nga presentation naton sa bahin sang balita lokal. Ang pangabay sang lokal nga gobyerno sa Bacolod sa National IATF nga kung pwede mapanubo-nubuan lang ang alert level sa syudad angot sa COVID-19. Ang hulaton naton diri balay nga pangabay paboran ko hindi. Una sa balita, una sa aksyon. Ang Bacolod nga kung basihan nato ng damlag lang rekomendasyon sang National nga IATF mga ka-aksyon. Ang Bacolod dalakip sa mga lugar nga dapat ipaidalom sa alert level 4 nga status. Dumamo nagligad sa NCR no. Kita nyo man na balaan naman na naton kung ano ang sitwasyon sa NCR sang silang gilakip sa alert level 4. Taas nga quarantine classification nga status mga ka-aksyon. Damo ang nakibot kag damo sang agtang ang nagkolorinot. Labi ng pinaka mga puisal naton sang gobyerno sa syudad, hindi lamang syudad gani kundi pati Negros Occidental. Ay apektado man ang mga tao outside Bacolod mo. Nasakop sang ato sa probinsya kung medyo sa mataas-taas ang alert level sang ato sa nga syudad. Ang pamangkot na rin maka-aksyon sang kanabanan nga alert level 4 gidhaw. Kaya man nagdubo naman ang kaso sang COVID-19 sa Bacolod. Yang syudad pagi sa kay Mayor Leonardia nagpadala sang sulat sa NIATF ago di apilar ining alert level nga status. Hindi maayo nga sitwasyon kung ara sa alert level 4 ang isa ka lugar. Langon una bes nagatumo din sa isa ka lugar. Nagatumo din sa isa ka lugar nga may mataas nga peligro sang COVID-19. Mayara sang taas nga bed utilization rate kag taas man nga intensive care unit utilization. Ano ang natabo nga alert level 4 ang Bacolod how? Para isa ini sang senaryo naman ang NIATF ay anay magpuno pangusisa, magpuno panilag sa matutuon ng sitwasyon diri sa Bacolod City ango sa kaso ng COVID-19. Ikaduwa diri maka-aksyon bala kulang naman ang komunikasyon. O kung basi mayara sa natabo naman nga way sa pag-intindihan ay Radyo
ang pangabay sa nga sunod-sunod nga adlaw beloon tariya, manantayan tariya mga kaaksyon. Alas 5:19, ano pa ba sa mga balita sa bahin sa lokal? Sesyon sa panahon sang tigkalalag. Sesyon sa undas. Sesyon bisan pa nga public holiday. Matawag man nga special session ang sanggo ng palungsod sa nga Bacolod subong November 1. Yo diha wayo lo holiday ko no. Kalabanan nga mga opisyal nato naragid man sila sa nga balay. Gintambungan na ni sa mga opisyal naton sa gobyerno diri sa Bacolod. Ginapamunuan sa nga survey presiding officer nga si Vice Mayor El Cid Familiaran. Special session. Ano ba lang gintalakay? Malamayara sa naaprubahan nga ordinansa o kon resolusyon. Pila ka mga opisyal sa bansang gobyerno hindi lamang diri sa syudad sa Bacolod napiaran yuman, kundi pati sa ibang nga mga banwa kag syudad o kon distrito diri sa Negros Occidental napiaran yuman. Partikular sa social media, halatang halata nga may ara sang pagka sikwawi, no? Ang nga ila sila nga napakita subong nga kuno paglagaw-lagaw, kuno pagbulubisita, pagpulo pangamusta sa mga pamuluyo sa lugar nga ila sila ginapangalagaran. Iyo diha. May ara gid, nga balanon gid, nga sang una, sang way pa maka-file sa nga COC, isan landong gani niya hindi makita sa mga barangay mo nga nasakpan sang lugar nga iya sila ginapangalagaran, may ara gid lantawan yo. Pero subong may sakbulan na nagligad na ka-aksyon matapos ka naka-file sa iya sila kandidatura, lano liwat magpapili mo sa maabot nga eleksyon. Kung imo ng tawon ho, halos sa adlaw wala kuno nagapahuway sa pagbisita kag pagpulo pangamusta sa sitwasyon sa ila sa mga pumuluyo. Nugay na abot na kamo Nicolas aton kay nagahilapit ang eleksyon. Kon wala sa eleksyon baw nagapalanago Radyo. subong araw ho, alos kada adlaw ho, post sa social media nga kuno concern sila sa problema sa ila sa mga pumuluyo. May tupong sa kabalan ng mga sahi sa politiko, no? Kita lang samtang galapit ng eleksyon. Kung magbulig ka mo, bibisan way eleksyon, kita nyo nga mabulig ka mo suntutuon sa inyo sa mga constituent, sa mga pumuluyo nga mong nagbutang sinyos posto na. Hindi ka mo mangin plastic kag pati pakitang gilas lang. Ang inyo sila nga pinapakita sa tawo. Hindi nyo man pagbatam ang pagkakapal moks nyo. Una sa balita, una sa aksyon. Lagin mo, no, kuni, tao mismo nagsiling din sa aton Kada pabalo din sa aton yung selection mark, kita mo ho. Sa una, ina nga politiko, no, wag nakita sa amon barangay di. Subong alos kada adlaw, wara siya kapangamusta. Man may kontra. Hindi sa magpakita sa mga pumuluyo, basi kun ampol sa lampunaya pag May 9, 2022 nga eleksyon. Ano ba diba sa nga balita sa bahin sang lokal? Ari balita para sa mga operators kag drivers sa di pasahe nga salakyan. Ang inyo ginahulat, ari na. Dali na lang matuman ho. Manang saling sa nga NIATF. Ang pagpasakay sang 70% to 80% na kadamuon sa mga pasahero sa public transport. Ginkalipay kay abi-abi sa mga transport group sa bugos sa pungsod. Lakip dari sa Bacolod kag Negros Occidental. Medyo madugang-dugangan ang ginaganar sa mga drivers. Subong kita, taman kaluluoy kita mo sa mga drivers ang public transport bla. Tamo kita sa naistorya, panghakroy na gid. Hindi ka batak sa ila sa arkila. Ang tawan nyo ba na, duwa ka tuig ng antos nila na, dugay-dugay na ang pagtakod sa barriers magka-aksyon. Isa ang barriers kita ta, daw sablag pa sa mga pasahero. Magluwas nga busluton. Lago pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ay pila ka tuig ng ila sa nga suprer.
No, amo ning medyo good news para sa ila pero ti dapat updan gyapon ha sang health kag safety protocol. Kay ang report kada baton ta nga pwede nakakason sa masunod nga mga adlaw inang barrier na no pero ti may limit gyapon. Hindi gyapon pwede nga makapatuban sa paginutok sa sulod sa salakyan ang mga pasahero 70 to 80% lang. But sa lingon ti kon pulo lang ang capacity sa inyo sa mga pasahero sa likod dapat pito lang anay ang pwede makasakay da. Ang question da ano ta masiguro nga why da sang pag inipingay nga matabo subong gani ho bisan may barrier pa ara makita ta nga ginutok na kung kisa kung saan o inipatuman laban-laban ti basi ano man nga adlaw subong nga semana nakabagining nga good news hindi lamang sa mga drivers kundi pati na sa pag-iya mismo sang mga salakyan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pag inibas sa nga balita sa bahin sa lokal, munuhon ko gini kay mga sirbi ng eleksyon, kag pandan sa tanan-tanan sa mga himahilig sa bulang. Ang bulang sa adlaw sa mga santos. Bulang bisan gindumalian ang resulta dakop, preso kayon multahan pa. Mapilagid ka mga tao nga minano mo kasulit-sulit no pabalo no. Nga ang bulang subong lubos pa ginadumilian labi na mga lusok-lusok na ho. Subong nga panahon bangod sa COVID-19. Sa gihapon mayara sang rito ba dakang rito ba no. Sa gihapon mayara sa nagapabulang. Ay nasa aga ang balita nakaaksyon kapulisan sa Police Station 6. Una nga nagtiid sa Purok Planeta sa Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod. Matapos pabato ng report kamera sa pila ka mga tao nga nagtelelipon. Medyo linong man, kag hipos man kay matiway sa singgitanay nga yes, sabiya mo. Way sa singgitanay kay mantiya mo ng ila sa kasukan. Kaya kung magsinggit sila ka may makabati sa unahan to kung nireklamos la. Kung galing mina, no mo kotago ang hipos. Ang tukturook kag kalas-kalas ka barok ara ginaya. Sa balita, nasa aksyon. Yang lugar nga ginbulangan ginsalakay sa ato sa mga otoridad. Naaktuhan gid nga nagapabulang. Ang resulta may pila ka mga persona nga imbes kuntani. So makaselebrar sila sa antikalalag upod pamilya nila. Ang ginupod nila mabugnaw nga silda o konrehas ang prisuhan. Ang kaso nga lukduhon nila sa niya makakson simple man lang pagsupag sa Presidential Decree 449 illegal cockfighting nan bulang pamor. Sa balita, nasa aksyon. Pato to yaw, hindi to ya hindi to ya manokaw. Be? Pato gini. Mustada sa nagaluto, patutim. Gapa ng hamot na ba? Ayaw pa bulang mo pato daw, hindi pa mo madakpon. Kung galing ang pato dapat ibulang niyos kalaha. Alas 5:27, ang Bacolod ginapaidalom sa rapid antigen test ang mga close contact nga asymptomatic. Amo ni sasabayin sa Bacolod City Hall nga balita. Ang sa balita nasyonal isa lang munuhon ko Antes nakatuwa ng ato sa nga patrol. Ari masakit ba ni pamatian nga sahi sa balita pero dapat ninyo may manuan. Ano ni? Bad news! Amaning bad news nga masamin naton ginamuno sa sini nga palatuntunan. Una, ang pinaka-bad news di siyempre pagdamo sang kaso sang COVID-19. Ikaduwa, ang ginamuno tani nga bad news, brownout. Sino ba lang naluya gusto sang brownout? Why giday? Di bad news, sino ba lang gusto nga magsaka lang kaso sang COVID-19? Why giday? Isa pa ka bad news nga nagadugang among halos way untat nga sinakaay sa presyo sang gatong. Oh my God! Muna ang bad news pagid sa kinandante ang adlaw mga ka-aksyon nga perme na maespersyahan ang espesyal nga adlaw kon oil price hike ang istoryahan ang adlaw nga Martes Ang balita nga boss nga adlaw Martes may ara na naman. Ila ka nga oil firms nag-anunsyo subong pala mga Lunes nga may another big time price hike sa pump prices sang gasolin. Sugod boss nga adlaw. Kalot-kalot naman ulo ni. Pulo ka beses na maka-aksyon ang sunod-sunod nga pagsaka. 10th straight week of increases. Pero may ara sang pampaw porsyon man hoa ang mga kumbuyahan sa langis. Tangod
kung may pagsaka sa presyo sang gasolina, mayara man sang panggal nga anunsyo, ang pila ka mga oil firms na may pagdubo man sa ila sining diesel kag kerosene. Sa separado nga advisories mag-action, ang siling sang Chevron Philippines Incorporated, amo ning ginatawag sa tong Caltex. Siling pagisang Pilipinas Shell Petroleum Corporation kag si Oil Philippines Incorporated, sila magapasaka sa presyo kada litro sa ila sa nga gasolina 1.15 pesos kag 15 sentimos, so dako na di. Pero magapanubo naman sila sa presyo sang diesel kada litro sang 35 sentimos kag sa kerosene 30 sentimos. Ini pagkambyo-kambyo sa mga presyo ni patuman ni sugod buwas sa lasay sang aga Nobyembre 2 dungan sa adlaw sa mga kalag. Kung hindi ka muluyag mag-suprer sa saning saka sa presyo sang gatong ginmuno naton, subong palangadaan patughong na kamuda. Kag sa mga gusto naman maka-enjoy sa pagnubo sa presyo sang diesel kag kerosene, pwede gad nga ulat-ulaton nyo lampuwa sa lasay buwas aga. Ako ng presyo sa pagbatughong nyo may ara sang pagnubo na. Kami mga salakyan sa mga way salakyan te, way na isla labot di. May labot mang Japon, gaman. Kung magsaka ang presyo sang gatong, kag hindi na mapungga ng saka perme, laban-laban pasaka ba ng presyo sang plite? Hindi bla, tiapektado mang Japon tanan. Ang ginahulat ko tani sa mga motorista, mga kakson, subong kon balasan, opo, mapunggan. Ining daw ala non-stop nga sila kaay sa presyo sang petrolyo. Pag sino pa nga tao kung presidente makapugong siniman, pamatiin yung mga kandidato presidente bla subong ho. Halos taran na pasalig sa mga tao doon sa Pilipinas. Mabatian nyo sa mga sungad nila. No? O kung ba si waay nagidya siyang misin upang gwapo kon gwapa, kwartahan o kon poderoso, nga makapugong sining hala sige-sige na lang pag sinakaay sa preso sang petrolyo, sa ulihing resulta sining maka-aksyon, ang magkalaputo kita nga mga pigado, mali man sa mga kwartahan ban. Ay madalabot ang mga kawatan sa kabans gobyerno. Sa balita, sa aksyon. Alas 5:31, o dito sa UAE, umunuhon ko lang, United Arab Emirates, nag-aprobar na sila sang emergency use sang Pfizer. Bakuna para sa kabataan diri sa aton 12 to 17 years old pwede na. Dito sila 5 to 11 years old pagidya pwede na gamit ang Pfizer mga kaaksyon. Dito sa UAE. Sa balita, sa aksyon. Observation report sa patrol ibaloon tamin anong sitwasyon sa bangsang pila ka nga lugar diri sa Bacolod City. Ang patrol nagabalubisita sa pila sa mga public kag private cemeteries. Way isang pwede nga makasulod subong kada gate, kada entrance sang tarang nga sahi sang sementeryo may naka-standby. Nga katapos ang Philippine National Police. Sa patrol, aksyon dyan, kamusta makulod subong please kamin? Aksyon mga pasado na alas 5:30 tak na sang hapon, mabatagan na naton amat-amat nga nagabalik ang mga pribado nga salakyan gikan sa may sur kabaing sa probinsya sa Negros Occidental pasulod sa syudad sang Bacolod. Ang iban sa siguro sa ila nagkatobra sila tagsa ka mga banwa kag syudad na kung sa riingid sila mismo nagapuyo no sadto pero subong timahimo may mga puroy-ana dali sila sa syudad sang Bacolod kumubuas. It's a working holiday. So mabatagan na natin aksyon ang medyo amat-amat kapag bugat sang trapiko labi na diri sa area sa barangay Siring Hapon kung sa riin na paton naghalin naglibot kitabi punta Taytay barangay Sumaga pasulod kita maka-aksyon diri karon nga hapon sa area sa barangay Tangog padulong sa may downtown area sa syudad sang Bacolod medyo katirin-tiri na gani o mga private nga salakyan. Ikumparar mo kay inaksyon mo sang aga tubtob mga pasado las 3 sang tak na sang hapon sa Dogidyak ang aton nga mga dalanon pero subong amat-amat na ganagadamo-damo ang mga pribado nga salakyan except mga kaaksyon sa dipasay nga jeepney nga daw hindi kitanto mo sinakadamo nimit no jutay ang nagabiyahe subong hapon nga mga dipasay nga jeepney pero ekspektaron na himo karon no pag sinumbalik na sa mga salakyan pabalik diri sa syudad sang Bacolod mga bus mga kaaksyon nga padayon nga nagabiyahe
karon siguro mas tabok ni mga dipasahe nga salakyan. Pero samtang kita padayon nga nagreview sa dalanon siling hapon, particularmente sa bahin sa Baran Lacson, makabig diri nga moderate to heavy ang traffic situation sa south ka portion sa syudad. Tunga aksyon kay from Burgos Lacson na up dito sa area sa Ramos Lacson going naman sa bahin sa barangay Mandalagan tultol sa area sa Bangga Pipsi sa barangay Bata sa iman nga po nakadig lamang diri ka light to moderate ang trapiko sa iman nga materion kaaksyon ekspektaron ang mga pasulod man sa damo kaya ko sa inyo kung kamuhan pasulod mismo dito kita balik sa mga naanda na itong may diversion road agod malikawan ang mabulabog at nga trapiko sining gabi mga kaakson. Sa area sa circumferential road, particularmente na sa Burgos circumferential road, bisan pa nga wala masyado traffic enforcers nga napahamtag nagagana kung functioning sa gihapon ang mga traffic lights rason kung nga nagapabilin sa gihapon ang sistema kung trapiko ang aton pagabalan sa muman nga matrion mga kaakson. Wala na problema kung traffic system ang aton pagabalan. Almost all man generally sa syudad sang Bacolod light to moderate kidama ang traffic operation. Wala sa dapat kimadag-an ang ato ni mga kaagso. May bilabi ka mga establishmento komersyal, mga bangko kagiban pa sa syudad sang Bacolod sarado. Wala sang trabaho subong adlaw bisan gani bang mga kalanaan. So siguro dito tayo ni ang may mga trabaho mga kaagso dito tayo man ang mga pasahero subong nga hapon. Paglibot naton sa pinaka mga patso, Columbia, mga Memorial Park sa syudad sang Bacolod, stricto ginapatuman sa mga kapulisan ang no entry policy tubtubwas nga adlaw Nobyembre 2 mga kaaksyon diri sa syudad sang Bacolod. Bisan pa kaina nga according sa aton nga pagpamanabangkot sa pinaka mga kapulisan nga nahamtang sa mga police assistance desk diri sa syudad sang Bacolod nga may ara iban nga nagaayo nga kung pwede sila kuno kasulod dasig lang, makaduaw lang, kaya makasindi sang kandila. Sila nga maminatayo galing kay ti ang pulisa, ginagasiling, nga ginadumilian gid ang pagsunod sa mga patso, except mga kaakson sa pila, ka mga seremonya o kung lubong nga himuon sila dira. Ganyan mo na ginainyo nila diri sa publiko nga mahimo maintindihan. Ang ilang ginasunod lamang ang Executive Order number 50 diri sa syudad sang Bacolod City Mayor Evelio Bing Diaz. Subong nga matriyon na matamat na nga nagadulo mga aton nga panahon, mas mangin madulong pag-inini kasi mabalita action market may arabuhas at ang presyo sang gatong kita update subong pinaka-latest lang ini wala pa rin movement but silingo wala pa rin sang changes sa presyo sang gatong kay pinaka-latest pa lamang ini mga kaaksyon. Presyo sang gasolina nagamboy 48 pesos, diesel rather, crudo, 48 pesos, 15 centavos ang pinakabarato. 48 pesos, kag 19 centimos, pinakabarato. Ang mga mahal-mahal lagadlagan mga kaaksyon, 49 pesos and 5 centavos. 49 pesos, kag 5 centimos. Mayara man diri kasulihan ang iyang crudo, nagadangat mga kaaksyon sa 50 pesos and 15 centavos. Presyo naman kita sang gasolina. Crudo to mention gasolina mga kaaksyon ba? Galabot ka dyan 60 pesos. 60 pesos and 20 centavos ang pinakabarato. Pero ang presyo nga nagalabot 61 pesos and 20 centavos. Meron ang presyo sang gasolina nga dalagan naman 63 pesos and 20 centavos mga kaaksyon. Again, ginaklaro kung update sila sa presyo sa subok may mga pagbagoy ni pagpatakaron sa kagahon alas 12 sang kagahon, alas 12:01 may mo namin mga changes sa presyo sang gatong diriman sa may syudad sang Bacolod nangod sa ginalauman nga pagsaka naman sang presyo mga kaaksyon. So far, ang pinakauli nga sitwasyon sa palibot sang syudad kang sitwasyon sang trapiko kag lakip man mga kaaksyon ang bili sang gatong. Sa totonan nga mga kaaksyon basta mo sa panahon na namigid man higop sang mainit nga kape. Pero kung kape ang aton paghambalan, isa lang ang aton endorso sa inyo. Mag-inom nagabulig ng pa-uptake sa aton memorya. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz
Ulas sa mga sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat, Aksyon. Time. Iyak tali sa lang nga monitor sa ato sa Facebook sa ato sa Facebook niyang live kay Lily May kay classmate Willie Garganera ay batchmate Atlas Atloy Salapante mayong kahapon da. Kay Renante Abitong, kay Ray May Jean Ted, okay. Kay parita Ryan Palomo Aguilar. Ryan Palomo Aguilar dara sa may barangay Tangob. Alas 5:39 may balita nga nakita ko sa bahinsang nasyonal ho. Dito sa may northern sa Barma Action, may ara sang parada to ang grupo nga nagasuporta sa kay Vice President Lini Robredo nga mapapili bilang presidente. Ang balita nga ang mga nagupod sa parada nagreklamo. Ang ila sa nga reklamo simple man lang sa Northern Samar Inimak Action. Kaya reklamo nilang organizer sa saning parada ni kay nga aman ang pundo kuno ginbulsa. Una sa balita, una sa aksyon. Northern Samar ginbulsa kuno ang reklamo sa mga tao to nga nagupod sa parada or caravan man. Ginbulsa kuno sang organizer. Naarin na temprano pang bulsahan na yo. Una sa balita, una sa aksyon. Alas 5:40 sa ato sa nga pagpanubalik balontan ni Tali sang balita halin sa Bacolod City Hall. Standby, standby. Sa live stream na to, iyak talista na ang gabaritor sa live stream, okay, sang Aksyon Radio Bacolod. Si Ana Sinoro, araman si Athea Kimiriman, good afternoon. Okay. Hamal ni Ana, okay. Sa Ana Sinoro, Manjobi Arnijo, Alexa Fuentes, listening and watching, salamat kid. Hamal ni Ana sa Pilar Compound sa Barangay Lagaran, Carlotos 3, happy Halloween. Stay safe always. Evelyn Pobosero bayang hapon nagsumalon watching from Lower Bikotan, Taguig City. Kay Intay Blaza mayong hapon man. Kay happy Halloween. Okay, Milail Oligo sa happy Halloween ko no. Live Bani Cafe dara sa may barangay Tangob. Okay, ugaling kay daw hindi na nagkakitaon Sir Milail Oligo ha. Ang imo sa nga Bani Cafe. Daw di nakitaon na sa dalan na. Okay, Ana Sinoro approve. Shane Anthony Aksumalon watching live New Jersey pa shout out. Family Lipanya, thanks, more power, God bless. Araman si Chichi Miniz Amalia, ha. Parte guro to sa barrier to. Rochelle Fulgencio Susana, monitor lang kami di sa may barangay Pandanon DSB. Happy Halloween, Aksumar kag sa taran-taran. Thank you. Okay, hambal ni Milailo. Milagay na tayo Vanessa Starmayo, Jinky Dialagdon, Mirelin, FT Bag, Nuwala Mark, kag Alex Montez. Araman si Franklin Tiluheyo. Okay, si Nuwami Jimenez. Sir, good PM. Ang balaka stapler ga pamilas pa sir. Amo na sa barrier sa nga mga POJ. Tuod na, may stapler mo. Ang mga plastic, kung isa ka pamilas, baka sakit. Si Fernie Espanyola, may hapon ng summer, nagagawa na manuluyon sa mga politiko. Tapos sa eleksyon, masugata mo sila sa dalan. Hindi na magkatingog sa imo. Correct? Muna, mga kapal moks nga sa politiko na eh. Elizabeth Balakagamala, good afternoon. Aksumarlon, happy All Saints Day. Everyone, keep safe. God bless and more power to ARB. Araman si Yvonne Buiser, good afternoon. Akson Sir Mar. Amuman sa good BioNTech Pfizer man. Pero dugay na nga naga face to face ang klase sa amon. Si Yvonne Buiser, dara sa Germany. Okay, salamat. Ray Baryoga, mayong hapon, sumarlon monitor sa Pandanon DSB. Araman si Jenny Solgon, good afternoon. At sumarlon, thank you. Iban, balikan tanaman dugay-dugay. 5:43 na.
Sa nga balita halin sa Bacolod City Hall. Ang mga ginapay dalom sa rapid antigen test ang mga close contact nga asymptomatic. Aksyon Radio City Hall Report. Detalis ang balita Action Dale, please kabin. Nagapabili sa gihapon nga agresibo ang COVID-19 testing diri sa mga syudad sa Bacolod. Recently, may arasan na buong polisa or guidelines na ginpatuman ang Bacolod Emergency Operation Center basiman sa memorandum sa Department of Health. Nasadto, ang site construction ang ginapaydalom sa mga close contact. Pero this time, kung asymptomatic ang close contact sa COVID-19 positive, rapid antigen test na ang ila sining ginapatigayon action kung positibo ang resulta sa antigen test. According din kay Bacolod EOC Executive Director M. Ang makabig na siya nga positive action sa COVID-19 kagili na kinahanglan sang confirmatory test pagi sa RT-PCR test. Pero according din kay Ang, kung ang close contact naman ang symptomatic action ini siya automatic kay paidalom sa RT-PCR test. Nagpasiguro diri ang opisyal sa Bacolod DOC nga padayon sa gihapon ang COVID-19 testing diri sa may syudad sa Bacolod samtang padayon nga mabatsagan ang paglubo man sang COVID-19 cases. Aling Tinoga, di Bacolod DOC Executive Director Emma. Sige ang aton nga swab testing gagamit kita subong duha ka klase. May ara kitang based sa memorandum sa DOH, pwede na ang rapid antigen testing, mga close contacts, ginagamit na subong rapid antigen test. Kung mag-positive ang isa ka pasyente sa rapid antigen, gina-consider sa gitna nga positive. Pero kung symptomatic, non-negotiable ang symptomatic pag nga mga pasyente, RT-PCR automatic ang ato nga ginatest sa ila. Aksumar na matihan niya si Bacolod DOC Executive Director M. Ang balilagikan sa Bacolod City Hall ang tax niyo, Action Dale sa lugar. Una sa balita una sa action sa Bacolod Action Drive. Inangabahin dala sa aton sang Life Extension Vitamin D. Tay 5 sa ato sa nga pagbalik ban nga report sang patrol pagkatapos ni. Balikantang nagpadala sa ila sa dugang nga mga mensahe. No, sa ato sa nga live stream, thank you gid. Okay. Dari ho, kay Ray Baryoga, okay, Barangay Pandanon DSB, kay Jenny Solgon, good afternoon. Okay, stay safe, happy Halloween, hambal ni Ana Sinoro. Si Jesus FSP Ranzate, ambalya nabal anakon sin-o, nagaspread sang ginbolsa daw sang organizer ni Robredo, ang budget sa caravan, very wrong, wala budget, tanan kami nag-upod, amon ang gasolina, kay salakyan voluntary and group initiative tanan, wala money involved. Okay, ang nagpalapta Marcos kag Moreno supporters. Okay. Jesus F. Esperanzati, salamat sa message. Taran kami gahatag voluntaryo, maski gamay na donation sa mga projects sang Lini Kiko team. Volunteerism is our heart. Hambaran li, Jesus. Salamat kid. Thank you.
sa iban na lang ang mga news and public affairs sa Action Radio Bacolod. Ang ini nga mga hinda lamang sa aton sa kalwa Una sa aksyon. nagasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, Action ang Defensor. Ako naman, Action na Marlon Henoboya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Issue. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.